Ini ang Digicast Negros X, ang top 10 nga balita sa Negros Island Region, ang amon idulong sa inyo. Kagaring atong top story subong nga adlaw, August 24, 2026. Maranyon ang maging manok sang Yunega sa pagkagobernador sa 2028. Bagyo Obet sa sulod sang PAR ginapaabot nga mangin isa ka super typhoon. Tatlo patay sa separado nga insidente sang pagbunggo sa Silay kag Cadiz. Klase sa tanan nga level sa Kanlaon City ginsuspend bangod sa baho sang sulfur kag ashfall. Kag sa good vibes, Negrense na elect bilang isa sa mga trustees sang Princeton University. Inatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, Bagyo Obet sa sulod sang PAR na paabot mangin isa ka super typhoon. Ang bagyo nga may international name nga Saudel ang nakasulod na sa Philippine Area of Responsibility launa 20 sini nga hapon. Gintawag na ini nga Bagyo Obet. Si Obet ang ikaapat na nga bagyo nga nagsulod sa PAR sini nga Agosto kag ika-15 sini nga 2026. Ginapaabot nga mangin isa ka super typhoon si Obet pero hindi ini maglawig sa PAR. Buwas gina-forecast nga magwa na ini sa PAR pero pabaskugo naman sini ang habagat nga amo naman ang magadala sang ulan sa western nga portion sang Luzon pati na sa Metro Manila. May duha pagid ka mga bagyo sa gwa sang PAR pero wala man ini sa mga direkta nga epekto sa lakat sang panahon sa Pilipinas. Padayon lang nga magtutok sa lakat sang panahon kay sarang pa magbago ang weather update. Sa number 9, dugang nga hospital equipment ang gipasalig ni Senator Joseph Victor Ejercito sa iya nga pagbisita sa Domingo sa Teresita Lopez Halandoni Provincial Hospital. Nagsapol si Ejercito sa mga pamuno sa Provincial Government Hospital sa iya nga pagbisita sa probinsya kag siyang naghinyo sang ila nga wish list. Si Ejercito ang chairman sa Committee on Finance sa Senado. Ginpahayag ni Ejercito nga luyag niya nga mapayo ang mga provincial government-run hospitals para man ma-decongest ang Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital sa idalam sa Department of Health kag ginakabi nga Apex Hospital sa Negros Island Region. Nag-tour si Ejercito sa TLJPH. Si Ejercito ang primary author sa Universal Healthcare Law. Sunod sa iya, isa sa mga tinutuyo sa Universal Healthcare Law amo ang pagpaayo sa paghatag sang serbisyo pagi sa paghimo sang healthcare facilities santo sa kinahanglanon nga standards. Magluwas sini ginpahayag man ni Ejercito nga ipasiguro niya nga mapondohan ang Negros Island Region. Nakip sa priority ang pagpahamtang sa mga regional offices. Si Ejercito ang author ng layi na nagtuga sa Negros Island Region. I would want to find out yung kanila mga requirements, so because they are trying to improve yung ano ng hospital, no, to a tertiary hospital na, no. Siguro with that you would need some equipment, yung mga required equipment and capability. So ang target ko talaga, because yung as I mentioned, yung Locsin being DOH Apex Hospital is already well funded. We will want to improve the funding for provincial hospitals para ma-equip natin sila so that yung service nila could be better. In that way, we will decongest Corazon Locsin Hospital na yung mga things that can be performed here, surgeries and other ailments that can be treated in the provincial hospitals in the city. Sa number 8, Bacolod LGU, ginausisa ang ID sa mga senior citizen nga wala marehistro sa syudad. Ginausisa sa Bacolod City LGU ang mga identification cards o kung IDs nga natukiban wala marehistro sa Office of the Senior Citizens Affairs sang syudad.
Ini matapos nga nagdangat sa masobra 5,000 ka mga senior citizen nga nagaedad 65 pataas ang nagreklamo bangod wala ang ilangalan sa mga benepisyaryo sa napulo ka kilo nga bugas sa idalom sang bawat bayan makikinabang program. Ginsiling ni Bacolod City Mayor Greg Asataya nga ila pa sa karon ginausisa kung sa diin nakakuha sang ID ang mga natungdan nga senior citizen kag kun nga wala marehistro ang ilangalan sa database sang syudad. Ginahaylo sa syudad ang mga natungdan nga ipa-check kag ipa-verify ang ilang mga ID sa Senior Citizen Center agud tigayon nga masulod na ang ilangalan sa master list. Damlag pa, ginpahayag na ni Gasataya nga ilan na ginhatagan sang first tranche sang napulo ka kilo nga bugas ang masobra sa 5,000 ka mga senior citizen nga wala madala sa listahan. Subong nga semana padayuno na sa syudad ay ikaduhang nga tranche sang rice distribution sa masobra 34,000 ka mga benepisyaryo. May iban nga nugide ang I don't know what happened somewhere along the way, but ang ilang ID wala nag-register. That's why nga gina-encourage sinamon sila nga please ipa-check ang inyong mga senior citizens nga ID para at least ma-sure tangara kamo sa ang list nyo is validated. Paano sila nakakuha ID, Mayor, kung wala na register nila? That's the $1 million question na ginapalantaw na ako. Hindi ba siya fake ID? Ginapacheck ko. May ganito. Sa number 7, 6 katuig nga bata na lumos sa baybay sa Hinigaran. Makita sa video ang pag-revive pagi sa CPR sa 6 katuig nga babae nga nalumos malapit sa isa ka beach resort sa Barangay Gargato, Banwa sa Hinigaran sang Biyernes. Sunod sa magulang sang bata nga isa man ka menor de edad, maligo kung tani sila sa baybay o purang isa pagit nila kautod kag duha ka mga tupad balay nga mga minors man. Nagpadulong sila sa higad sa baybay apang nakakadto ang biktima sa madalom nga porsyon sang dagat kag wala na makabutwa sa balod. Nagtinguha pa ang upod sang biktima nga mga bata nga buligan siya apang wala gid na salbar. Gindala ang biktima sa Hinigaran Medical Clinic apang gindeklarar nga dead on arrival. Sa number 6, negosyante patay sa pagpaniro sang riding in tandem. May lead kag persons of interest na ang manapla PNP sa kaso nga pagpatay sa isa ka negosyante nga anay overseas sa Filipino worker sa Puroka, Suaga, Barangay 1A sa Banwa sang Manapla, Domingo sang aga. Base sa investigasyon, may igo sang bala sa nawala nga dulungan kag ulo ang biktima nga ginkilala kay alias Mau, 57 anyos, residente sa nasambit nga barangay. Nagwa sa investigasyon nga papauli na kag nagamaneho sa iya salakyan si alias Mau upod sa iya asawa nga maestra. Sa gintiro ang biktima sa makapila ka beses sang gunman nga nagasuksok sang delargo itong nga jacket kag naka-bonnet. Ang gunman na nagaangkas sa motor nga ginamaneho sa isa pagid ka persona. Apesar nga natiruhan ng biktima, siya ang nagapaandar pa sa iya salakyan mga 30 metros gikan sa crime scene. Tubtub nga nagpondo sa tunga sang dalan. Nakaluwas ang asawa apang gindeklarar nga dead on arrival sa ospital ang iya bana. Na-recover sa crime scene ang 5 ka mga empty shells kag isa ka deformed fired bullet sang wala pa mahibaluan nga caliber sang pusil. Ano yun yung mga persons of interest na kami gina-consider, but yet is for case build-up pa. So hindi pa naman ma-reveal as of this time. May possible motive na kami na ngayon na-develop, pero we cannot reveal it to the public considering that it's still under investigation. May ano siya mo, actually may idea kami niya kung sino na nga sinong tao before na doon nag-atraso sila.
Wala labot sang incident din nga naging siyang complainant. So, amo nang isa sa kina-consider ginamon, which is pananaw namon ay which still also have the capacity nga maghimo. Sa number 5, 3 patay sa separado nga insidente sang pagbungo sa Silay, kag Cadiz. Dead on arrival ang driver sa motor samtang pilason ang duha ka mga angkas sini. Matapos nakabunggo sila sa likod sa nagapundo nga truck sa outer lane sa National Highway sakop sang Purok Gion, Barangay Kabahog sa Cadiz City, Sabado sang gabi. Gindala sa Cadiz District Hospital ang tatlo apang napatay ang driver nga si alias Abel, 34 anyos. Samtang pilason ang backriders nga sanday alias Ronnie kag alias Edmond. Nagwa sa investigasyon nga padulong sa direksyon sa Bacolod City ang motor sa nakabunggo ini sa bumper sa likod nga banis ang truck. Mana-recover ang pulis nga traffic cone sa lugar apang hindi ini reflectorized. Samtang duha ka mag-amiduhay patay sa makabunggo ang ila ginasakyan nga motor sa Carabao sa Hacienda Santo Rosario, Barangay Gimbalaon sa Silay City, Domingo, sang kagahon. Ginsiling ni Lieutenant Colonel Edison Garcia, ang hepe sa Silay PNP, nga una nga napatay ang driver sa motor kag sang ulihi ginbawian man sang kabuhi ang angkas sini. Gikan sa isa ka sitio sa Gimbalaon ang mag-amiguhay kag padulong sa proper sang ila masugata ang Carabao nga nakamuhi. Ang Carabao ang buhi sunod sa hepe. Yara sa 19 kag 20 anyos ang edad sa mag-amiguhay suno sa pulis. Kasi gagkiyata siguro kung nagtapok or ano, kaya kagahon na mo. Dulong na nga area, sir? Hindi man gig, kalin kay kasi gulpihan balas, gulpihan nga ko. Kasi ako din nag-inaway ang Carabao mo, nakabuhi mo na. Kilala na, sir, tagiyak ng Carabao, sir? Ara man. May settlement nga may istorya sila karon sa hapon. Sa number 4, 19,373 ka mga sugarcane farmers ang nakabaton sang cash assistance gikan sa DSWD. Masobra na sa 199 million pesos ang balor sang financial assistance nga na-release sa Department of Social Welfare and Development para sa mga maggagmay nga mangunguma nga ang katubuhan na igo sang RSSI. Sino kay DSWD Regional Director Arwin Razo as of August 23, may 19,373 na ka mga mangunguma sa bilog nga NIR ang nakabaton sang ayuda sa idalom sang emergency cash transfer. 14,644 ang gikan sa Negros Occidental. Kag 4,729 naman ka maggagmay nga mangunguma ang gikan sa Negros Oriental. Sa karon padayon sa gihapon ang pagpanagtag sang ayuda. Sa sulod sang sini nga semana, suno kay Razo, mag-request sila sang dugang nga pondo para sa bag-o naman nga listahan sang mga benepisyaryo. Ginahulat pang clean list suno kay Razo. Meron kaming deadline with LGUs and within the week we will request for another additional funding to cover yung mga claim list. The problem is medyo nahuli yung listahan ng iba at even may list na kailangan pa rin nila ng mag-remarking kaya Sa number 3, Rosario Street sa Bacolod, Siradaan, rerouting, ipatuman. Temporaryong hindi pagpalabyan ang porsyon sa dalan sa Rosario Araneta pagkadto sa Rosario San Juan, sumugod sini nga Lunes ng gabi bangod sa ipatuman nga pagkaayos ang dalan. Nag-aabiso ang Bacolod City Transport and Traffic Management Department o kung BTTMD sa mga motorista nga kung mahimo likawan anay ang paglabay sa sini nga dalan agud makalikaw man sa pagbuot sang salakyan.
Ginsiling ni Bacolod City Mayor Greg Sataya nga subong nga adlaw magisugod ang pag-construct sa dalan kag magalawig ini sang 6 ka bulan. Dugang niya, ini ang isa sa pinakaguba nga dalan sa syudad kag may pila na ka dekada nga wala makaayo. Ginatinguhaan pa sang BTTMD nga mapangitaan sa paagi ang paglabay sa mga salakyan sa area. Ilabi na ang mga public utility jeepneys nga may ruta nga Punta Taytay Central Market. Sa karon may ginpagwa na nga rerouting scheme ang syudad. Kada alas 6 tubtob las 8 sang aga ang mga jeep nga nagabiyahe Punta Taytay nga nagalabay sa San Juan ang maliko na sa San Sebastian padulong sa Dalan Araneta. Samtang sumugod las 8 sang aga gikan sa San Juan, ma-right turn na sa Rosario Street, left turn sa MV Berweda Street kag balik sa Araneta Avenue. Ginabisuhan man ang mga truck nga ginadumilian anay ang paglabay sa Dalan Araneta. Sa karon padayon pa nga ginamapping sa BTTMD ang area agud makapatuman sa mas matawhay nga rerouting scheme sa mga motorista. Rosario Street, no? Muna siyang diri sa may kilid siyang DepEd evangelical nga area. Kung lang taon-taon mo isa sa pinakaguba nga dalan diri sa downtown. So nag-start conference last week and then they'll start the construction. Ang target sini nga matapos 6 months. But ang rerouting nga ginhimo is para maka-start sila gilayon. But may mga changes man sila nga himuon para mapadasig lang ang project. Anong coverage ng project? Dalan lang gid. Dalan lang gid na siya. Dalan lang gid siya kami drainage sa mga day. So this is along Rosario Street. No? Then ang isa mera man nag-start naman diri sa Magsaysay, lapit sa may police headquarters ba nang sa may traffic lights dang area kay guba na kita kayo. So mo ni siya duwa. Sa number 2 klase sa tanan nga level sa Kanlaon City gin-suspend bangod sang baho sang sulfur kag ashfall. La 5:51 sini nga aga liwat nga nagbugas ang abo ang bulkan Kanlaon nga nagdangat sa 200 meters ang kataason. Naeksperyensyahan sa Kanlaon City ang pagtupa sang abo kag nag-usbong ang baho sang asupre rason sang pagkansela sang klase sini nga hapon. Sadig sa Executive Order number 80-2026 nga ginpagwa ni Mayor Jose Chobasco Cardenas, kanselado ang klase sang private kag public school sa Kanlaon sumugod las 12 sang udto sini nga adlaw tubtob nga i-lift ini sang syudad bangod sa sunod-sunod nga aktibidad sang bulkan. Ginsaysay ni Cardenas sa EO nga ang pagtupa sang abo ang delikado para sa ikaayong lawas sa mga estudyante kag mga manunudlo. Kinamanduan sa alkalde ang mga estudyante kag manunudlo nga magpabilin sa ilatag sa mga balay kag magsunod sa mga precautionary measures. Sadig sa records ng FIVOX, kahapon nga adlaw may duha man ka ash emissions activity ang bulkan nga naglawig sa 33 minutos. Padayon ginamonitor sa FIVOX ang aktibidad sang bulkan samtang nagapabilin ini sa gihapon sa Alert Level 2. Kag sa number 1, 2nd District Representative Alfredo Marañon III ang nagapabilin nga best bet sa United Negros Alliance para sa pagkagobernador sa Negros Occidental sa 2028. Inisuno kay Cadiz City Mayor Salvador Escalante Jr. nga nagklaro man nga wala pa sa desisyon nga nalabutan sa karon. Si Escalante nga nagaserbe man sang Secretary General sang UNEGA ang nagpahayag nga malayo pa ang piniliay kag subong kinahanglan nila nga magtutok sa trabaho. Sang gin-interview sang media kung bala handa siya sa pagpapili bilang gobernador, ginsiling ni Marañon nga sila sa UNEGA ang qualified kag ini ang mahibaluan na lamang kung mag-abot na ang tion.
Suno kay Escalante sa nagakaigo nga tion maplastar kag magasanto ang tanan. Nagtambong sa Domingo, nanday Escalante kag Marañon sa kapistahan sang Manabla. Chairman of the board, Congressman Carney, and yours truly ang Secretary General noong muni Abino. But that does not mean na kami. Siyempre Unega is Unega. Mayor Manolet is a Unega member. So but ngayon everybody is qualified. Wala sa mga. So as it is now, si Congressman Carney mo ang best bet sa Unega. Okay. Best bet sa Unega. Ito lang, ina-float yung mga ngalan mo na. Ang best bet naman sa so, Kag sa Good Vibes, Negrense na elect bilang isa sa mga trustees ng Princeton University. Ang 23 anyos nga tumandok sa Dumaguete City, Negros Oriental nga si Enzo Miguel Po ang sasubong isa sa mga trustees ng Princeton University. Si Ko ang nag-graduate sa Princeton sa 2026 sa iyang bachelor's degree sa sociology kag may certificate in urban studies kag gin-elect man siya sa classes 2024 tugtog 2027 nga magserbe sa sulod sang 4 ka termino humalin July 1, 2026 tugtog June 30, 2030. Nagserbe man siya presidente sang Princeton's undergraduate student government. Nagtrabaho sa Princeton Filipino Community, co-founder sang Alliance of Empowered Youth in the Philippines, kag nagbaton sang Walter E. Hope Class of 1901 medal sa iya kontribusyon sa university community. Sa post sa iya Facebook, nagpasalamat si Po sa iyang mga nangin mentors. Kag kita naga-shout out sa ating mga live viewers kay John Randolph O. Rubin. Good afternoon, Digicast Negros. More power, hambalyan. RJ Esico, may gabi. Miss Barbara and Digicast Negros team watching from Parañaque City. God bless. Marvy Cepriano Aquino. Good evening, Digicast Negros. Good evening, Ma'am Barbara. Watching live from Silay City. Shout out sa misis ko, si Eileen, kag kay Bryce Carson. Kagamayatong top 10 stories of the day, tub-tub was. Ako si Barbara Mijares. Maingga.